Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:17. This time check. Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, December 23, 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga oks lang ang aton sining nga pag sinalayo sa sining nagahilapit. More or less 2 days na lang kag Pasko na, no? December 25. Kag may siyam kita kadlaw before pa man mag New Year's Day. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang oks lang ang aton sining nga pag sinalayo sa tanan nga oras sa mga kaaksyon ta dira nga nagapamati na. Kabayuntang kunyara lang kamo sa guwas ang inyo sining puluyan naka face mask, social distancing kag lakip na naka face shield, no? Way nasang tama ka importante nga magpalimton kita sa aton sining mga kaaksyon, magpanumdum kita tungod man nga tindi ta mapaktan bangod sining do kadamo pa sa gihapo na ang Negros Occidental basi ko na muning nagalabutan nga mga LSI anong sitwasyon ini do kadamo pa ay sige pagro halong-halong gida sa mga kaaksyon ta kabudlay kung kaysa nga badapuan kita sa nganuman sining nga balatian o kon COVID-19. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita samtang nagahimos na kamo sa sining nga odto sang inyo palanyagahon. Ang iban sini nagkachibog na kag nagapahunay-hunay na, no? Sa mga kaaksyon ta dugay-dugay mga balita sa aton sining nga mga action reporters sa aton hibaloon mga kaaksyon. Plus sa mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod
Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa palibot sa aton sining probinsya, oks lang. Kung okay lang, mas mayo gid, no? Sa mga kaaksyon ta sa oriental side nga plastar na sa sining mga inuras. Kabayon ta nga oks lang kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan. Kag sa bugos nga Region 6 sa probinsya sang Guimaras, sa probinsya sang Iloilo, Capiz, Aklan, Cagantike, kabayon ta nga oks lang way sang damo nga problema ilabi na sa sining ginapangatubang naton nga COVID-19. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Demand sang karne, itlog kag gatas sa Negros Occidental nagsaka sang 10% subong holiday season. Ay pwede. Ining holiday season nga ginatawag ni daw. Ate, okay malang na kung may inugbaka lang. Pero te sa mga kaaksyon ta daw matamat na gid man. Bisan pa nobla may inugbakal kita. Pero te nagtaas gid ang demando sang karne, itlog, kagatas, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon R. Tayhopon. Market o pag-utilize sang bag-o gin-renovate nga met section sa Libertad Market ginatugyan na sa syudad sang Bacolod sa mga bumaligya. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, isa patay, isa pilason sang ginbungguan sang SUV ang isa ka tricycle kagabi sa highway sang barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, mangingkaupod ta si Aksyon na Brian Morden, nadakpan nga nagpangawat motorsiklo na talana na kuntaning magpang-hold up man subong adlaw sa mga gas stations. Ay, grabe, no? Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mag-iloy nga ginpatay sang pulis sa Paniki, Tarlac, isa ka wake-up call sa mga kapulisan. Suno kay Bishop Gerardo Alminasa, obispo, nagapanawagan untato na ang pagpamatay. Oh, puwerte. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita sa aton sining nga mga outside reporters. Sa syudad sang La Carlota, formal na ginpasaka ang kaso sa mga suspect nga naggamo nga nagresulta sa kamatayon sa isa ka biktima sa banwa sang La Castellana. Igabalita na ni Aksyon Percival Villamor sa dili ginamang madugay. Samtang sa balita nasyonal, kita mga kaaksyon sa News Center, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kang tanan sa pag-suspender sang tanan nga flights gikan sa United Kingdom, ginaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kag silot nga kamatayon, liwat nga ginaduso ni Senator Bato de la Rosa. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod.
sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:27 ang aton oras. Mga detalye sini karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban. Samtang sa mga kaaksyon ta nga yara na sa Facebook Live nga nagatutok na sa aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. Ginabi-abita na kamo mga kaaksyon samtang yara man sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers tabay Aksyon Radio Bacolod. Tutok na sa aton sining balitaan, dalon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sige, dali gid lang ha sa mga kaaksyon ta kay yari ng resulta sang small town o kon small town lottery o kon STL sa sining adlaw sang Miyerkules December 23, 2020. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Yari ang resulta sang small town lottery sa sining oras 4 kag 20, liwat 4 and 20. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang una nga nakapadala sang inyo sining nga mga mensahe. Kay Seth Alunan, may lang pagpamati kag Happy Merry Christmas. Watching Hong Kong, Tugnaw diri, 16 degree. Halong lang sa Rex. God bless always. Thank you so much, Gid Seth Alunan. Thank you, Gid, no? Kay Robert Roma, mayong udto lang. Mayong udto man kay Robert Roma. Kag Madam Virgie Olpenda, may lang pagpamati. Monitor dira sa Silin Homes, Barangay Estefania. Thank you so much, Gid, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Mayla Primavera, may lang pag-monitor, sir. Good noon. Congrats sa Aksyon Radio number 1. Merry Christmas. Te, wala gid tada, sir. Ara, Mayla. No problemas, no? Kay Susan Pariliano, may lang pagpamati, Susan Pariliano. Dara sa Matugnaw, Mabini, Valladolid, no? May lang pamati dira, no? And sa kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pag-monitor, no? Morning Action Rex, watching your live program. Short shout out lang sa Aqua Drips Water Station. Sa akon mga empleyado sa kay Richard kag kay Cham Cham. Everyday gid ako naga-monitor sa program. Thank you so much, Gid Sugar Spices Alba Honeybee. Sa dining Aqua Drips Water Station ni Madam Sugar. Sa dinidampini kay OTTJ Edie Ricafort, present man siya, no? Salamat, Gid. Kay Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose dira sa shopping o kay Mrs. niya kag sa tanan nga mga boys dira sa Ninas Rose, no? Dira sa shopping, no? Kay Roland Octavio, may lang pagpamati Roland. Kay Lahaw-Lahaw Gigi, may lang pagpamati. Ginatamyaw yalang dira si Roberto Saison nga wala ka dumdum. Okay. Hindi na dibla pag lakip balading mga personal na Inday Gigi Lahaw-Lahaw. Kabudlay man nga mabasahan tani karon. Alex Montesa, may lang pagpamati. Sir Alex, bugbuga palihog ang abyan naton nga adik sa programa mo. Guillermo Gimo Clarito,
itimo na da ang peanut butter. Ay, puwerte, ay itimo gida. Sige, Sir Alex, salamat gid, no? Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pamati. Melanie Soberano, may lang pamati dira sa Bulacan, Inday Melania. Halong lang dira. And sa kay Akaksha si Miss, ano ni siya? Ginapangayuan niya bulig, no? Sige. Siling ni Alex Montesa, doso itimo bugsay sa kanginan banat sa lalawran bulig sa kalangitan. Sir, lapit na lang. Cory Vidaha, may lang pagpamati, watching live from Kuwait, no? And Jocelyn Libon Dispoho, salamat gid. Thank you so much gid, Jocelyn Libon Dispoho. Dino Alik sa Inigran, may lang pagpamati. Kag Vanessa Mayo, salamat gid Vanessa Mayo, no? Kag Merry Christmas man dira sa imo, Vane, no? Halong lang dira. And Idmar Mongkal Galvisolo, may lang pag-monitor dira sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Sa kay Edmar Mongkal Galvisolo. And Junjun Esteves, may adayad nga udto Action Rex, live watching from Binondo, Manila, Miyerkules nga adlaw tamyaw lang ka Esteves family dira sa Barangay Mansablay, Isabela. Kag sa bata ko sa kay AJ Esteves, salamat gid Action Rex and Merry Christmas. Likewise, Sir Junjun Esteves. And sa kay Raymar Veranio Lingoste, may lang pagpamati Raymar Veranio Lingoste. Kay Sir Erwin Gonzales, gamonitor man Sir Erwin Gonzales. And sa ibang panaton nga mga taga-palamati sa kay Sugar 14th Street, Barangay 7. Okay. Sige, thank you so much, gid Sugar Spices Alba. Thank you so much, gid. John Villarosa, may lang pagpamati dra sa Stonehaven, Barangay Granada, no? And Lunes, Nathaniel Del Monte, may lang pagpamati. Palihog lang tamyaw sa pamilya Del Monte sa Uriarte Subdivision, Barangay 3, La Carlota City. Salamat gid, no? And Kagawad Peter Noble, congrats Action Radio Bacolod di number 1. Thank you so much Kagawad Peter Noble sang Barangay Panukoy. Arnel po Disamparado, dira sa Barangay Mansilingan. Salamat gid Sir Arnel Disamparado. Kay John Sibalios, may lang pagpamati and thank you gid, no? Salamat gid John Sibalios. Kay Cherek Eric Rojo Asiado, dira sa Quezon Metro Manila, may lang pagpamati. Eric Rojo Asiado and Martin Aliling, may lang pagpamati. Kay Nikki Villanueva and Villanueva family sa Banwasang La Castillana. Salamat gid Nikki. And Rosalina Arellano Espadero, may lang pagpamati, no? Kay John Anthony Catalbas, watching live from Mansilingan. Thank you so much John Anthony Catalbas. And Rosalina Espadero, nabasa tanan ni Kina, no? Sige. Ayos. Ayos, sige, karon naman ang iban siguro kay mahinang kalaban ho. Dali gid lang mga kaaksyon na, standbyan ay kay matag tapila ka mga commercials, balikan talang kamo dugay-dugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba.
Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulingki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulingki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:39 ang aton oras, 11:39 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagapahunay-hunay na kamo sa sininga odto, kaming bahala sa pagdala sa mga balita, umpisahan ta na. May aksidente dra sa area sang Sumag, karon lang dugay-dugay ang detalyes ni, no? Aksidente naman, temprano pa ba? Paghalong lang, no? Hibaloon tanabi karon upod ang report sa aton sining patrol dira sa area sang Barangay Sumag, sining syudad sang Bacol. Para sa complete nga management sang inyo lever dito, kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay aksyon na Dorel Cabato ini may kang tanan sa pag-suspender sang tanan nga flights gikan sa United Kingdom or UK, no? Ginaprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte, ho? Kag silot nga kamatayon liwat nga ginaduso ni Senator Bato de la Rosa. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Bacolod kag Negros Occidental, lakip na sa bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Action Radio News Center Report. Action Radio News Center Report. Mga detalye sa aton sining nga mga balita nasyonal upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Action Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginaprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang hingyo sa National IATF nga pagsuspender sang taranya flights gikan sa United Kingdom. Sunuya kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kagabi sang ginaprobahan sang presidente ang suspension gikan sa suspension sang flight gikan sa UK. Mag-umpisa ini las 12:01 sang kagahon sang Disyembre 24 tubtob Disyembre 31. Sakop sang travel restrictions ang tanan nga pasahero nga yara sa UK 14 kadlaw o kon masobra pa antes ang biyahe nila sa Pilipinas, amo man ang mga pasahero nga in transit na. Unang pasahero ang yara na sa transit kaga mag-aabot sa Pilipinas antes mag alas 12:01 sang kagahon sang Disyembre 24, hindi pa sila sakop sang amo nga restrictions. Apang suno kaya Roque, kinahanglan nila nga magpaydalom sa istrikto nga 14 kadlaw nga quarantine period kag testing protocols sa New Clark City sa Pampanga bisan pa nga negatibo na sila sa RT-PCR test. Samtang sa dugang nga balita nasyonal, matapos ang brutal nga pagpatay sang isa ka pulis sa Mag-Iloy sa Panique, Tarlac, liwat nga ginaduso ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang iya panawagan nga mabalik ang silot nga kamatayon o kon ining death penalty diri sa pungsod Pilipinas. Suno iya ka de la Rosa ang ginimo sang pulis nga si Jonel Nuezca nga cold-blooded killings, double murder kag heinous crime silot nga kamatayon gid ang nagakadapat nga silot para sa iya. Suno kay De La Rosa, tubtub subong, nagapabilin sa gyapon sa komitiba ang ginaduso nga pagbalik sang silot nga kamatayon sa mga makasilidni nga krimen. Nahibaluan nga mismo si De La Rosa ang author sang amo nga hagna. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte naman niya ang nagaduso sang hagna nga nagapabalik sa silot nga kamatayon para sa kaso nga may kangtanan sa drug trafficking kag kaso may angot sa illegal nga droga. Ang nami pagidi ang kuan gidi okay man na sang silot nga kamatayon nabot kay exist na sa subong Action Doors. Do I know? Diri sa Pilipinas wala Action Rex kay wala gyapon na approve. Di kadamo na sang mga karumal-dumal nga mga kaso actually ni. Isa diri ka ginakabi ka tong last lang blas may gihulngan to tong City Health Officer, mag-asawa bla to. Oh, correct, Action Rex. Ti hasta subong daway man. Actually daw lubong nila gani subong adlaw mo. Ay gali. Oo, sang mag-asawa to bla ti ka budlay ni kay amuning dapat gid nga hatagan atensyon sa aton sining nga gobyerno ho. Correct. Balaan talang Action Rex si sino gani sa anay speaker Pantalin Alvarez. Ang gusto iya gani iya kay para kay Jonel Nuezca niyo i-cremate ko niya mo nga buhi. I-cremate? Oo, buhi? Wow. Kabudlay man na galing. Buhi ka pag sulod si abo ka na ay kalay. Damo gid ang nainit ni subong kay damo gid no bisan pati bata na lamitan na pero ang bata is bata no. May right sa gyapon ng bata dapat ito na pagdalay higon kumo nga natabuin na in front ya pa. Posible may mga kuan gid sa iya paminsaron Action Doors no dapat i-separate nato ng bata sa sining natabo nga paglutang sang iyang amay sa duwa ka mga tawo no kaluluoy gid ka tama do way pamumpawan ng pungsod Pilipinas. Why gid Action Rex? Sige lang kaway pa nga actually naangko naman sang pamilya ang hustisya te preso man subong si Nuezca pero mismo man si Presidente Rodrigo Duterte naghambal i-make sure gid nga mapreso gina siya na mo dapat gid sang presidente naugot-ugot man ang presidente ano siya subong lain kung bisitahan siya ni Presidente Rodrigo Duterte kag tampao kalain gin-welcome siya bla sang mga preso nga upo di man to bla gin-welcome siya ginaro siya damo sa subong mga ginpang-obra nga kuno grabe gid sige lang update kita na Action Rex sa world record naman sang COVID-19. Ang cases subong sa buong kalibutan naglambot sa 78,361,223
Ang nagkalamatay naman 1,723,783 kag ang nakarecover 55,122,124. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data ang cases naton 462,815 na. Ang nagkalamatay 9,021 kag ang nakarecover 429,419. Ang Negros Occidental, pinakadamo kahapon naman ang Negros Action Rex, 51. Ang nadugang sa Negros nga nagdala sa kabilugan niya 6,279. Ang Bacolod, siyam nadugang kahapon nga nagdala sa 5,566 total cases. Kag sa Western Visayas, may 73 nga kaso nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 21,207 cases, kag ang aktibo nga kaso 1,091. Ang recoveries may 21 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 19,488, kag may 5 nga dugang nga napatay man kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 623 death toll sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod. Kabudlay no te ang hatagan tanay talupangod anay sa mga insakto man yung ginapropose ni Senator De La Rosa. Galing kay ang human rights sa gyapon ti isa din nga daan ga pamalabag sini mo. Ay perti. Sige bantayan ta lang ning dugang sini kay actually hindi lang ni gani sa aton mo ining pagpatay man sa isa ka pulis sang Pontevedra kahapon. Ti atuway man ka namo to kag ti ang NPA kagabi nagpagwa man sang statement nila nga wais laya kahimo sa sining pagpatay sa sining pulis no. Ti abi ang challenge ta sa mga NPA pakita nyo bisa mga pumuluyo kay ting ginakabig ninyo isa man ka maayo man nga klase sang pulis sining ginpatay sa banwa sang Pontevedra. Ang challenge ta kamo pamatmat sa sining mga sosyal no? Ipakita taman sa publiko nga bisan paano nga bulig man kamo sa mayong tao no? Hindi kay kabudlay kung kaysa ning ay ho. Sige basta ginatugyan ta na sa kamot sa ngaton sining mga otoridad kag kung mayara man lang chance ang NPA nga magtumba man sining mga tawo nga nagtiro ni sa pulis ni sa banwa sang San Enrique ay pakita taman sa publiko nga ginliquidate man ninyo amo lang ng challenge ta no. Oy parte gali sa survey do gadamo sang ginaarikis. Ay ho, dali lang Action Alvin Graba ha. Ang Action Radio Bacolod ti talagsa lang niya hambal man nga number 1 mo. Kanon tana kay number 1. Dapat ang ibanda ay admitihon Manila. Kaya ti kung wala man ang pulos sining survey sang company nga Nelson nga mayo man ang braka kaninyo kag hambal ninyo kung mag number 1 kamudra dulaon tan lang ini. Galing ti ano mo ni kay ang survey nagpabor sa Action Radio Bacolod kag nakita dre nga ang Action Radio Bacolod among nagapanguna sa survey sa 4th quarter survey sang Nelson. Amo lang nakathag mga ka-action 4th quarter survey sang Nelson no? Ang iban nag-claim nga number 1 man sila. Ay nano nga mayon sila paupuron guro sa kay sa pulis to guro ay no. Ay kabudlay kung sa bagay ti wala man na pinalidad kung magsiling silang number 1 man kami mo. Kay ti ang Nelson among nagapatigayon sang survey kung ano ang magwa sa ila survey amo man na ang ila sinibutang sa papel no. Di karon, number 1 ang Action Radio Bacolod sa resulta sang 4th quarter survey sang Nelson sa bilog nga syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Hindi kami di maglawag kung kay sino survey ni kung hindi man lang ni authenticate mo. Di galing kay mabakod maning survey firm mga ka-aksyon ining Nelson. Kagamo maning ginakuha. Nelson survey ini sa 4th quarter, number 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Isa ka global analytics and data analyst nga kompanya nga nagahatag sang kompleto nga pananawan sa publiko. Public iningin survey nila mo, hindi sa survey sa dalom taytay lang. Kabudlay man ikon kay isang iba ni ho. Sa Top EM survey or Top EM radio stations, nakakuha ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sang 40.10%, 40.10% at agonta niya ang Aksyon Radyo Bacolod among nakakuha sang 40.10% nga radio station share. Ang radio station share amo ang kadamuon sa mga nagapamati sa isa ka estasyon sa anuman nga oras sa tanan nga mga EM radio station sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagpanguna ang Aksyon Radyo Bacolod nga may yara sang 40.10% radio station share. 40.10%. Kung may 41, dati siya number 1 Iti kabudlay man kung kaisang sali man lang tadi ka lawag-lawag ngayon sang survey result katapusan sila maklaim man number 1. Ay nanong nga mga tao ni way kamo magkalahuya. Ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod aryo para maintindihan sang tanan lawagon tani. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod 40.10%, no? Gina-report ko lang na sa inyo para mabalaan ninyo kay may mga nag-claim nga number 1. Ang iba nag-claim sa inyo tagiposoon number 1 sila. Correct na? Way man na bunggo da kung mag number 1 sila sa tagiposoon ninyo. Pero sa survey sang Nelson Company, no? Hindi ni siya Pilsen nga kilala niyo, Nelson survey firm ini mga ka-aksyon. Aring number 1, no? DYEZ Aksyon Radyo Bacolod 40.10%. Ang DYWB Bumbo Radio gamay lang actually nga bansiga niyo 38.70%. Number 2 na. 38.70. Kung mag-claim pagid ni siya number 1, din pagidabi nga number 1, mag 41% siya, number 1 siya Galing kay 38.70 ang DYWB Bumbo Radio, number 2. Ang number 3, ang DYHB RMN Bacolod. Ini nag-claim man nga number 1, pero ang score nila is 14.50%. No? Pangatlo nga posisyon ang DYHB RMN Bacolod nga may 14.50%. Di ko nisip-isipon mo alin sa number 1, number 2, layo gidya ka banse. Ang DYSB Super Radio 4.70% ika-4 na. Ang ikalima DYKB RPN Bacolod 1.30%. Kagang ikanom amo ni ang DYRL Abyan Radio nga may 30.30%, no? Kagang last ring nga ikapito ang DYVS Sweet Boys of Salvation 0.20%. Gusto nyo pagid sa FM station? Galing ti FM station ila naman na way naman tada ang aton ring nga concern is for EM station gid lamang diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung ano ang nagwa sa survey sang Nelson respetohon tana kay official man nga survey, hindi man tadi magpagwa sang hindi official. Alin siguro na way gid kami pagwa gani sang mga survey result na. Hindi mo man na mabasihan mo. Sa piyak sa mga pagtilaw, padayon nga nagapangalagad ang Aksyon Radyo Bacolod. Pinagi sa pagpalapnag sa matuod nga balita, informasyon nga may basihan, komentaryo nga nakasentro sa interes sang publiko.
una sa kumplito nga balita, una sa aksyon nga may pag-ulikid sa isig kapareho. Ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod sang masobra 5 ka dekada ang magapadayon sa pagpatuman o kung pagtuman sang responsibilidad sa pagwaragwag nga patas wala sang may ginadampigan kag para sa kamaturan gid lamang. Madamo gid nga salamat ang mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati. Padayon lang kita sa pagsuporta sa istasyon nga halin sang una tubtub subong numero 1 sa gihapon. No? We are not only the best but we are incomparable because we are number 1. Diba? Amo lang nakasimple kay may mga nag-claim nga number 1 sila. Number 1 guro ya sa inyo lang dayang studio pero sa kabilugan ti Aryo sa Nielsen survey number 1 ang Action Radio, number 2 ang Bumbo Radio, number 3 ang RMN Bacolod, number 4 ang Super Radio, number 5 ang RPN Bacolod, Abian Radio number 6 kag ang number 7 ang DYVS. Amo lang nakasimple kung wala ta na ginakabig ang Nielsen nga survey firm. Di sa dason kung kamong number 1 di nyo man pag klima nga number 1 kamo parang patas, di ba? Bawang iba ni way panikatulon guro bonuses nila nagsali na ka wangal naman ho. Ay ho, kung sa bagay tidretso nyo man na mag-claim kamo number 1 pero huya-huya man pag may time, no? Huya-huya man kay ti din pangabudlayan man na sa mga empleyado diri mo. Kag bisan sa inyo empleyado ka pangabudlay man way man na guro magdahom nga mag-amo ng resulta. Diba? Sige. Congrats gid sa inyo tanan-tanan. Kay may mga naga-claim pa mo nga number 1. Ay ho, halin sadto ya kami number 3 man da or number 2 man da. Way man kami ga-claim. Ang number 1 man lang sali ka-claim da. Ayo. Abi pag timo-timo ka mo anay sang pala niya gahon nyo. Para nga sigurado ang utok ninyo gagana. Ari anay si Action Alvin Grabaho nagresponde sa isa ka aksidente dra sa barangay Sumag. Kag magiloy nga ginpatay isang pulis sa Paniki Tarlac. May reaksyon dre si Bishop Gerardo Alminasa, isa ka wake-up call ini sa mga kapulisan suno sa kay Bishop Alminasa. Obispo nagapanawagan ng tato ng pagpamatay diri sa pungsod Pilipinas. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action Rex, ginakondinar ni Diocese of San Carlos Bishop Gerardo Alminaza. Di ko ginakondinar yung nag-claiman nga number 1? Tani, no? Move on na sila. Move on na sila. Tani makamove on na. Move on na. Kaya ti isa man lang ni ka-quarter actually. May first, second, third, and fourth. Tigay, fourth nagpabor sa aton. Sa next quarter, paninguha sila para makuha Manila. Yes, Action na. Hindi man siling nga tanan gida. Pero kung lawlaw gid ang serbisyo ninyo, ti lawlaw gid na iya. Oo. Pakita ini Action na Rex nga sa tagipusoon sang pumuluyo sa siyudad sa Bacolod kag probinsya. Nagapanguna sa ang Action Radio sa ila tagipusoon. Di kung magdasunda nga survey sa first quarter naman sang 2021 kung magpanguna man kamo da respetuhon man na namon. Way gid sila kabati di sa amon ding nagayaw-yaw kami di kung mag number 2 kami number 3. Oo. Basta importante siging pagpangalagad. Ang importante diri makahatag kag magapangalagad padayon and at the same time of course ang connection na Rex kabalo ka father gintalakay ko lang ni kay daw kung kaysa makita mo lang bla sa mga kwanila bla do mabatian mo na lang makita mo na lang do kung kaysa makabalantalandog man bla tiagon bla. Yes, Action na Rex. Di bla father? Oh, yes pa. Yes, Bishop. Actually, lapit na ang pila na lang ka adlaw. Doon na lang gani ka adlaw. Christmas na. Christmas na. Oo.
kaglapit na mag-New Year. Oo. Start to move on, no? Dapat move on kita. Ang realidad. Pag umpisa sang January 2021, paninguha na kamo para makuha man ninyo. Pero ti ko maglawlaw pag idang serbisyo ninyo, ano abi nang ihatag sang survey ni maniguro pambalo ng Nielsen ay, no? Oo. Ang importante di reaksyon na Rex kay iniya survey gid kag ang realidad sa survey. Sakit kining balatyago nila ya kag buot nila. O gani anong ginasakit nila man. Munong sa banga ni kung may bonuses man lang silang ginatilawan sila da balos lang sa dason, bawi lang sa dason. Anong pinaka-importante? Bawi sa dason, obra sa dason was bulan. Oo, kag seryoso nga pag-obra Oo, inang makadulong kagid ni saktob lang balita sa publiko parang bisan paano ara na kamo sa inyong part. Oo, sa inyong tagipusoon bla. Gani man. Kung deserve nila aksyon na Rex by next quarter o first quarter, congratulations, no? And dapat kaangay sini, nga numero 1 kita sa pinakamataas nga porsyento, 40%. Actually, pila ning abansi taman lang di sa ikaduha ding. Oo, mga 1 point something. Oo, kag sa ikatatlo layo. Medyo layo. Oo. Sa ika-4 layo na gid kayo, no? Tinga mo diri way man kami diga pabugal. Way man kami diga pabugal sa sining survey result pero sa kamaturan bla, number 1 ang Action Radio Bacolod. Amo na lang na-admitihon tabla. Admitihon naton Kasimple man lang na sang amon nga mensahe sa inyo kag tinutuyo sina nga admitihon talang bala. Way gina-diferensya hindi kay magpagwa man kamo inyo nga number 1 man kamo. Number 1 sa ano man? Sakto na. Number 1 sa Kudkuran ko, number 1 sa Dalapugan. Mubo na. Lapit na lang na. And batunon ta. Hugot sa atong tagipusoon. Amo nang natabo. Batunon naton kung anong realidad. Kaya kami kabaton man kami. Oo. Amo lang nakasimple. Kita gani, nagligad to, nag-number 2, nag-number 3, kinabaton ka man. Way man ta na iyaga, way man ta nagapahambog sina. Oo. Kung anong madangatan ta na sa survey ngayon na, batunon ta, ano mo na karoon kaya mo na yung survey nila, respetuhon ta na iya. Yes, aksyon na Rex. Kung mag-claim kapag idya nga number 1 ka man imo, yan, ano na lang ng utok mo na iya man? Oo. Utok buno, nagid na iya. Ang iban gani gambal dio, kami number 1. Ay galing ka, konti number 1 at ang sabat sa iban gani gasabat man Action Rex. Kung kamo number 1, at number 2 na lang ko Gani man. Amo na nga kung mapanugyan sila. Kung anong resulta sa Nielsen ginbutang taning nga survey firm ni sila. Kung anong resulta nila, respetuhon tayo na. Kailan na survey mo? Yes, Action na Rex. Unless ko nagaparagtag ka kwarta. Oo. Unless ko nagapanghatag ka kwarta, sigurado siguro. But kung mabato ng Nielsen sang kwarta. Oo. Mayo ang Nielsen kay prestisyoso. Ang prestige bala nila, kag patas nga survey. Nga wala. Ginkuha man nga survey firm ya sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, pitiksintas, di naman pagrespetuhon. Yes, Action Rex. No? Ang FM station gani, mayari ko di result mo? Amo na, ang FM station result, respetuhon taman ang resulta sa FM station kay tiila man na mo. Gani man. At least ilan man ang Action Rex, no? Gani. Congratulations Congratulations sa inyo tanan Oo, congratulations sa inyo tanan. And at the same time, ang aton hugot nga pagpasalamat. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati nga nagasalig, nagarespeto sa aton. Kag of course, buligan kita nga makakungko sa number 1 Action Rex. Tayo ano rin kay Bishop ni? Ang kay Bishop gali Action Rex, no? Iniya hugot gidya nga ginakondenar sa nga Diocese of San Carlos bagi man diri kay Bishop Gerardo Alminasa
upod ang mga kaparian sa Diocese of San Carlos ang pagpatay diri sa mag-Iloy sa Paniki, Tarlac nga ginpatay bala Action Rex ang isa ka pulis. Rason nga ang panawagan karon sa obispo nga untato na ang pagpamatay. Partikular sa mga lugar diri lang, hindi lang sa Paniki, Tarlac, kundi halos sa kabilugan o kung sa pungsod. In fact, suno sa iya nga isa ini ka wake up call sa mga men in uniform, agud liwat dumdumon sang mga kapulisan ang ila sining trabaho as peacekeeper action Rex. And ginakabigman ni Alminasa nga isa ini kahangkat on the part sa mga kapulisan bilang tagbantay nga ipasiguro o mapasiguro ang seguridad mismo sa mga pumuluyo kag hindi gid kung pwede nga magpalupok. Dugang pagida diri ni Alminasa ang ginhimo action Rex ni Police Master o Senior Master Sergeant Jonel Nuesca diri sa mag-Iloy nagapakita nga wala inisang pagtaha o kung wala sang respeto sa kabuhi sang isa ka tao and at the same time wala man sang respeto sa iya sininga uniforme o kung wala respeto sa mga kapulisan in general as protector sang pumuluyo. Nagala man aksyon na Rex nga si Bishop Alminasa nga kabay pa kuntani nga wala sang whitewash nga matabo sa sininga investigasyon sa bahin diri sa pagpatay sa mag-Iloy. And then ini nga bulan diri action Rex sa bulan sa Disyembre suno kay Alminasa, hindi lang ang mag-Iloy ang ginpatay dito sa Paniki, Tarlac, kundi diriya sa Negros. May mag-asawaman nga ginpatay in Pakinlubong na kahapon. Ang mag-asawa nga sanday Doktora Mary Rose Arcila, kagang bana sining nga si Edwin. And sulo diri kagadugang pagida diri ni Alminasa nga sa sining nga Paskwa nagalaom, nagapangamuyo ang obispo kaghandom sining untaton ang pagpamatay labi na this Christmas, on Christmas Eve, kag ang ining New Year. Ari ang pahayag ni Bishop Alminasa. Para sa ako, hindi lang isa isolated case. Although wala natin ginatanan ang mga kapulisan kay may mga maayong na mga pulis kita. Pero ang demeanor sa iyang aksyon kung maginawa naman subong ang background sa niya, damo na isang mga kasos siya in the past, pero wala gid masyado ma-address yung maayos. So, promote lang. So, ini nagapakita sang kahuyan o kakulangan o depekto sa aton nga kapulisan sa sistema abi sa pagpalangkat. Although may mga paninguha man tani nga ma-upgrade, ma-professionalize na, pero makita gid naton ang pagka wala sang pagtahod sa pagkasagrado sang kabuhi kag digdila sa isig ka tao, mas dako ang responsibilidad sa isa ka pulis nga supposed to be dapat na-train na peacekeeper na siya tani maghusay sa mga kumuntang, mga gamo, problema sa aton kaingod, sa aton katilingban, siya tani ang mahusay, mapatunga, pero iya kaugalingon na problema sa iyang kaingod, amo na niya pamaagi. So wake up call na yan sa tanan na aton kapulisan kag liderato kag kabay pa na pag-iway-iwasan may resulta yun sila na ipakita subong sa ila investigation. Panawagan ko lumang sa diocese naton dito sa San Carlos sa Christmas Eve, Christmas Day, sa New Year's Eve, kag New Year's Day, magsimbagan kita, bayo kita puti, ipakita ta may naging collected prophetic symbol bala nga mastan kita as tumulo, luyag namon niya paghidait, luyag namon kalinom, luyag namon kasulbaran sa sining problema muna kabay pa nga ba mamatian na kita ni subong sining Christmas. No killings this Christmas, please. No killings sa sining nga bagong tuig, kagkabay pa sa palaabuton wala na. Action Alvin?
Dalagi lang, no? Kay nautod si Action Alvin Graba, reporting live gikan dira sa patrol. Kag any moment from now, ma-report siya parte sa sining aksidente dira sa area sang Barangay Sumag. Action Alvin? Yes, Action Rex kabahin din naman sa pahayag diri ni Bishop Alminasa, especially ang siningahandom this Christmas, nga kabay pa matapna na kagabauntat na ang pagpamatay Action Rex. Padulong ang patrol sa boundary mismo, no? Sa Sumag kag Sumag. Layo pa ka mo? Yes, ari na kami Action Rex involving kay nakapamangkot kita kagina sa isa ka police involving sa isa ka armored car Action Rex, no? Bahin diri. Actually, ang lugar malapit sa may Triumph pala sa Sumag going ka South man Action Rex. Din nga Triumph naman? Malapit naman Action Rex sa may bangga sang Pacho sa Sumag Action Rex. Ang report babae ni kuno? Check nato na Action Rex kaya initial nga report ang nabaton babae na ang nabungguan kag abot ko nara pa sa area na subong kay ang report nga daw gindeklara na sang mga responding medic nga isa na kapatay ning babae Action Alvin dira sa area sa highway sang Barangay Sumag. Correct Action Rex, no? Ang area ari mismo sa may Bangga Pacho sa pasulod sa Sumag Action Rex. Kung kung magaling ka sa bago before ka nga maglabot sa Sumag proper. Yes, kung galing ka sa bago before ka maglabot sa Sumag proper. Sa transmitter ta? Yes, Action Rex nagahamyangon ang isa ka persona. Sir, babae dati. Babae, sir? Babae? Oo. Si Sir. Sir, sa Action Radio Bacolod. Babae nila. Babae nga. Babae, sir. Parang detalye dito sa atin na dito. Ginapamangkot nato ng Action Rex. Iyan isang Bureau of Fire Protection na emergency o kung ambulance Action Rex. No? Oo. Sir, anong pangalan, sir, sang babae? Pasita of Damin, sa ngalan niya, sir. Bali, tagada rin siya sa Purok Medalya Milagrosa, dira lang sa Oo. Bali, tawag sa amon, kagina mga 11:30. Pag-abot naman dire, pag-check naman sa pasyente, why na siya vital signs, zero ng mga BP calls, yung auto-saturation. So, pag may signs of death na siya, may yung TSS na kaya nga ulo. So, check naman vital signs, zero na. So, ginananan na naman sa pangyayari. Sir, ano pangalan iwas ang victim, sir? Pasita of Damin. Pasita of Damin. Pila edad ni Pasita? Pila edad, sir? 88 years old. 88? 88 Action Rex. May family na dra? Kay daw dra man na sa? May family siya diri, sir? Di ng family niya? Arada. Sir, person ka, sir? FO3 varianto, sir. FO3 varianto. Anong first name ni FO3 na? Presidente ka ni, sir? Dove Stanley. Dove Stanley. Stanley Action Rex. Stanley? Oo. FO3 Stanley Action Rex. Hindi ni makadto si nanay tani ni? Pila edad niya ito gani Action Alvin? Oo, Action Rex. Pila ito edad niya? 88. Oo, ari ang pamilya mangkot Action Rex, no? Kung ari ang pamilya. Kilala mo ni ang ano man ni Day? Mama mo? Pinagit edad ni mama mo, ma'am? 1963, nasa na bata? 1963, 58. 57, 58. Din siya tani makadto ni? Din tani siya makadto, ma'am? Puli. Puli, ma'am? Sa diin? Sa balay. Sa balay ninyo dito sa Milagrosa? Diri? Sa sunod? Sa gasa. Sunod si mapauli na kung tani siya, no? Din siya rin si ma'am? Sa barangay. Din siya sa barangay. Huwag ka na live? Kamagan? Huwag ka na live? Ginausar ko sa buong Action Rex, no? Aton sining pambasi duga si Action na nani mangina available Action Rex. Kay kulang ay siya lang ni ating ginausar. Sige na. Ano to na ng kwansang bata to? Ma'am, ano gidya prestada nga nabungguan si ma'am? Ara, nasa ko sa koret nga, siya na nakakita, siya na nakakita. Sir, ano pa nga magani, sir? Ano to? Boy lang. Si Boy. Like kasubong sa Action Radio.
Ano plasada din sir? Aras may pedestrian line na may puti na matabok sa tani. Ika armored ba na alin sa may bago pa Bacolod. Nagpa sa linya pa wala mo na nabungguan yung tigulang. So pwede halin sa bago ang ining armored car. So aksidente niya nabungguan. Kasi ganyan. Ang ining niya ginamin mo, center line, may center line. May center line aras dito nga lapak. Okay. So, katabok lang siya? Katabok na. Ginlan ito sa piyak ng mga islagyan. Birigay pa kanto. Matabok sa tani. Tingin nga rin armored van, nagagawang nag-atin sa linya kawala. Namaya bungguan itong tigulang. Rex si Boy, no? Muli ang initial delivery nga sa insulo sa iya nga halin sa bago ang armored car sa aksidente kinabungguan ang 57 or I think 58 to 63 section Rex mo. Ay ning biktima. So, sir, on the spot na patay gini sa mga primero na kikiyo na krikirik na upagano to on the spot pa no dito. Ang driver sir sang palagas. Aran sa may armored no? Armored car. Boy, salamat po ya. Action na Rex si Boy. Alias Boy lang Anong balik ang kanida? Gabaligya sang Chicken Joy ba na? Natimingan action na Rex diri sa area. Kantuhan ka ang driver sang armored van. Kaya rin naman diri action Rex. Ang mga kapulisan sa Idalom, isang police station na number 9, base may initial na diri investigasyon, no? Ang mga kapulisan. Sir, sino investa subong, sir? Sino investa, sir? Abong, sir? Si Sir Abong, di subong. Si Corporal Abong Action Rex, no? Si Sir Abong. Si Sir Abong Action Rex. Sir, may idol live kasubong sa Action Radio. Ay, initial investigation, sir. Ano plastado sa inyong accident, sir? Wali ako din, sa witness, ang Chicken Joy dira ang van ko nun ang armored van, halin sa outer lane. Nag-swerve left, gano'n overtake, kasi dito rin nabungguan niya ni ang victim. Oo. May official, sir, sa inyo may ngalan ka na sa nga biktima, sir? Atong biktima, si Pasita Ugdamin. Pasita Ugdamin. Official Action Rex, Pasita Ugdamin, bikan kay Sir Abong. Ang suspect, sir, anong status? Security guard, aring yung ngalan. Ano sa ngalan? Walang ngalan. Reaction na Rex, laging pakita lang ang lisensya. Pelayo Just Rapid. So Just Rapid, Pelayo Action na Rex. No? Ano itong ngalan niya? Pelayo Just Rapid. Pelayo is apelyido. Just Rapid ang iyang pangalan. Binabasa natin. Anong Just Rapid yan na? Just, D-I, Delta, India, Oscar, Sierra, Lima, Alpha, Papa, India, Delta. Just Lapid Pilayo. Oo, Just Lapid Pilayo. Amo na siyang driver? Santa Clara Subdivision, Barangay Panago. Di na siya subong, sir. Driver, sir, sa sulod ng van, ginaulat-ulat natin nga ma-pick up ang victim sa, punirariya, pagdalo, tadayon ang van kagang driver sa station. Sir, Abong Action Rex, ari pa sa sulod sang van. Ano nga po na? Ano nga van na? Ano nga bangko ni sir? Action Rex, initial Charlie, ang pangalan sa bangko. Muli, Action Charlie Rex, Bravo? Yes, correct. Charlie Bravo. Balo ka naman nga. Automatic na basta magsilingkat Charlie mo. May Charlie man nga isa, pero Charlie Bravo. Yes, Action Rex. Ang sitwasyon na diri, kay ang ining van, Action Rex, diri na dampi. Din ganini makadto ning na biktima ni? Matabog na Mapuli kuntani, pauli na. Oo, pauli na kuntani sa 88 years old. Nagalakat pa siya, no? Kay 1963 Action Rex, i-check taliwat katong hambal sa bata ya. Oo. 63. So, kung mag-63, I think mga 58 or 57 na. Okay. Oo, amo na. Base sa bata niya, Action Rex, kaya amo na nga year. Kaya kung ang bansubong Action Rex, ari diri dampi, sa left side na, kung facing ka towards north, kay halin ang van sa Ciudad Sambago, halin sa surgoing sa norte,
ang posisyon sa wangsang sining van ang ari ng pina sa left side na sang dalan. So ang tunghambal kagina ni Sir Abong nga nag-swerve no halin sa area sang bago nga nag-swerve de rason nga nabungguan man ang ining biktima kag ang posisyon karon sang sining van action Rex ang ari na diri dampi sa kilid. Still facing towards north pero ari na sa may left side na kung facing towards north action na Rex. So maning sitwasyon na diri sa area sa aksidente nga natabo sa area sa may crossing o kung sa may malapit mismo action na Rex sang boundary no sang dira na sa may lapit sa Taytay sa pakanto transmitter. Ano na? Lapit ni sa Taytay na action na sa may patio da sa Piat? Yes, amo ni ang bangga patio na gid mismo o diri. Kuno mo halin na sa di na naghalin ng biktima sa may diri sa Sumag? Yes. Mapuli siya, matabok siya. Dira na sila sa left side kung going ka pa-transmitter, left side na silang area? Kung halin ka o kung going sa transmitter? Going to transmitter, ara sa right side man ang right side. tigulang, matabok ni siya sa left side. Oo. Kung mo nga pabakulod ang armored vehicle, pabakulod siya, mutong binungguan siya. Correct, action Rex. Ara na sa tunga ng biktima, ha? Ari sa tunga man action Rex sa may center lane dampi, no? Sang sining lugar sa area. Kasi panadangadaan magpadlagan, kaya hindi pa nada traffic dampi mo. Oo, hindi pa ni traffic dampi. Igo kaya magkakuan sang traffic, lapit na da sa may traffic lights bla sa Sumag? Oo. Medyo ang lugar medyo mo ang hindi man traffic action Rex no. Hindi pa na traffic ng area eh. Dali lang kinautod si Action Alvin Graba, balikan ta siya reporting live angot sa sining aksidente. Certain pasita og damen more or less mga 50 plus ang pangidaron dira sa area sang barangay Sumag no, based diri sa kay Info3 Stanley Barrientos nga na interview mga ka-aksyon Alvin Graba kag tiba si man sa pahayag sang bata sining biktima. Action Alvin, sino tong bata ganito? Ang pangalan sang bata ang Kuliwat Action Rex no kay kagina nagrekta ko sa witness mo kay Boy. Ma'am, ano ganing pangalan ta ma'am? Okay, may ka-istorya pa action na Rex. Sige. Ang patay ara padra? Ari padiri action na Rex sa subtub sa tungadalan. Aras tunga sandalan gin butangan na lang sang open gintakloban sang karton action Rex sa sining tinion. So sitwasyon na diri of course kay kumo aras tunga so medyo nag-create tayo sa traffic action Rex no. Diri sa area sang Sumag. Sige. With action na nani kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Alvin Graba sa isang ka balita. Perti naman isa naman ka kabuhi ning nadula ho. Si Nanay Pasita Ogdamin no. Dra sa area sang barangay Sumag sining syudad sa Bacolod. Report! Isa naman ka kabuhi ang nadula sa sining udto matapos nga gindalasa sang isa ka armored vehicle mga ka-aksyon dra sa area sang barangay Sumag. Bantayan ang dugang sini mga ka-aksyon nga mga detalye sa sining report kag i-check lang ninyo dra sa aton sining Facebook page ang dugang sining mga detalye. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials balikan ko lang kamo dugay-dugay.
na sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Alvin Grava sa kantuan tanay si Aksyon Art Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kantaran sa pag-utilize ang bago gin-renovate nga meat section sa Libertad Market. Ginatugyan na sang syudad sa mga vendors. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Art Hopon. Aksyon Art. Rex, formal inagurahan kag in fact mag-umpisa na anytime no ang pag-operate sining bago kung renovated nga med section dira sa Libertad Public Market sa rin mayara naman no sang mga natumod na kag mangin beneficiaryo sining mga vendors kamong magabaligya dira sa bahin sang Libertad Market no kay after the inauguration ang matabo sini gilayon sila mag-process dito sa Talcapan sa City Administrator's Office agad nga ma-finalize kung diin nga mga stalls ini sila ipahamtang no kay inisang renovation mayara inisang 18 ka mga long steel meat tables nga dira pwede maka-okupar o kung pwede makabaligya ang duha ka mga manok karne o kung manok baligya sang karne. Now, dugang pa diri sang sunod diri kay Mr. M. Pinida, ang cluster head sang market. Sila nga ara na sa city administration ang pag-finalize ni kay in fact ang tuyo kung nga ang gina-renovate ini agod ma-accommodar ang mga nagabaligya Balakson Rex kay iban ay dira sa mid section dito sa laya kundi lang bahin sang Libertad naga-display sang karne so tuyo sini nga tingbon sila sa isa lang ka pwesto especially dira sa market. So far 31 meat vendors ang schedule ginapaabot na mag-occupy sini pero ang final sila nga number ara sa Talcapan sa City Administrator's Office. Now may mga option kay actualization o kay Mr. Pinida pag meeting nila after the inauguration may pila ka mga vendors ka plano nila patapuson na lang anay ang Christmas holiday kag antes sila mag-okupar sa sining balaligyaan no? Pero may araman nga plano nila gilayon nga mag-display so sila nga dapat depende na no, sa choices sa tagsa ka mga vendors o vendors dira sa Libertad Market. Yari ang palayag dira ini galing nga project ko nini ang renovation kag pagpakayos ni dako-dako ini nga pundong gingamit at the tune of 4.7 million pesos funded sa idalong sa City Annual Investment Program o kung AIP. Yan ang parayag ni Mr. M. Pinida. May mga nakatalana man nga mga kiosko para sa ilana. So ang ambal ko gani, gaga conforme kung saan o nila gusto. May ara gusto nga subong, may ara gusto tapos na lang Paskwa, may ara gusto nga tapos New Year. Singkuti, kinangan ma-unite ka mo kung saan o ang inyong gusto para may balaan kung mabalik na. Pero bati sa ginhambal ni Attorney Judge Negdisi, ang acting market superintendent nga kung sino may luyag nga makupar na niya. Sa Bico section, ginimo na nga met section. So may additional to nga 6 ka mga kiosk no nga ginapreparar para sa atong nagalakta bala nga mga vendors nga meat vendors nga hindi sa proper section. Mr. M. Pinida. Sa dinisa babaw ne? Yeah, lang sa may ginabaligyan karni mismo sa Libertad. Okay. Kayo nila, kaging butangan gid sang mga table na at least ma-organize, malakikita mo lang karnihan sa Libertad. May mangyara sa kilid na nag-display. Gani man. Ibang gani sila, na lang gibutang lang na misa mo. Kaya mo lang na-address sila karami pahamtang para ma-organize. Gan tao nga mangumpra, isang lang gritsuan nila, dira mismo sa midsection action na Rex.
Now, by the way, ang sa Pope John Paul II Tower, doon sa reclamation, yung bulldoze na, no, karon iyang anlaw, ang ginakupang nga lutid para magtapan, kag yung pangkakastong mga ilamon, nga na kay out of 50 nga interested sa primero individual, nahino na lang 46 ang may plano na magbaligya sa ila sining nga pagkakais. Kaya ang problema, kundi pagtugutan ng mga palupok na, kaya mo nang laing. Galing ito ay pasubong man. Yung ma-display na da, mga pasirit na lang ginahampang mo eh. Yeah, pasirit. Ay, pasirit na yan. Bisan ay ka na kuwan mo. Ang iban ko hindi gagamit na sa pasirit. Ako na may kuwan nila dapat. May pabilo. Kag gamitan mo gede sang para magsika siya. Ati kalayo lang o kwanda. Nang ano na, ano gani na, ng baga. Umulang na. Tapos pag sindis na, sirit dan, dugay-dugay, way na. Lain sa pasirit, personal, gano'n sa baw. Lain na nga pasirit yung iyaya, no? Ang sirit sinaya perte. Sa baw na lagi niya, sa pasirit niya. Kaya mo na, ang latest update sila sa may area. Sa Tinsa no sila ma-display da? Na-process today, tugo sila sa Bureau of Fire Protection. After na ma-upload to within today, na-display na, publikyaris lagi na yun. Okay. Ila daw sa palupok na Exxon Alvin sa Pizza 24. Dapat ang way na dang nagabaligya bla, mga ibandara da sa mga baligyan sa downtown, ginatago-tago. Dapat istriktuhon ginila check da. Oo, sila damo ito na kabaiging pang-rate. Damo da. Diba yung display skilled, diba? Nalis may gabong na tapos gid. Gani. Ang mga aksyon Rex ay mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayhupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluhanta, si Aksyon Marlon Hirovia sa Kapitolyo Provincial. Demanda sang karne, itlog, gatas sa Negros Occidental nagsaka sang 10% subong nga holiday season. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, amo ng palayag ni Provincial Veterinarian Dr. Renante de Seda sa atos siring interview subong aga. May kang tarang siring masami nga pagsaka sang demand sang karne, itlog, pati ang gatas subong holiday season. Surog ka Disena, subong ara sila gani sa area sang sunod sang La Carlota. Magulamang sila nagkapatigayon sang it-it nga pag-inspection sa mga malls kag sa tarang nga mga outlets nga nagabaligya sang siling karne, itlog kag gatas. Para ipasiguro nga ginasunod ang ginatawag nga quality standard sang gobyerno. Province-wide ang ilan sa nga kampanya sa tinutuyo, mapasiguro nga ang presyo hindi tuman ka mahal ag wala sang makalusot nga illegal nga ginabalig di Action Rex labenigid nga naga ang probinsya subong nga mapabilin bilang ASF province free ang Negros Occidental. Para sang regular na ila sa inspection kay pagkatapos ang La Carlota, ito naman sila sa area sang northern Negros naman. Sa bahay naman sang mga naga-inspection kag nagapasiguro sang presyo, may ara sang price monitoring kinapatigayon ang district offices kag ang mga local government units para sila sa ginapagwa nga presyo, no, semanal nga presyo, weekly price, monitoring nga ginapatigayon sang statistician sa mga district offices. Ining presyo na ginapabalo ni Governor Bong Lacson kag ginapabaluman ang mga local chief executives, ang mga alkalde, para sila may ideya kung pilang presyo sang sading meat, egg, gagatas sa ila sinitag sa ka mga banwa o
o kon syudad. Sa pagpalusot sa illegal nga karne Action Rex ara gihapon ang bal ni Desena mo nagapaninguha gihapon kay nagligad nga si Mana ang ila sa nga team may nadakpan naman lumusot diri sa area sa Redco Port ho. Isa ka persona nga natukipan kargas likod sa auto niya 300 ka kilo sang ham. Damo Grabe ba? Yes, amani ka Shin mga 100 kilo sang ham Action Rex ang na-recover sa likod sang auto niya halin ini sa area sang Batangas from Batangas pati lugar Action Rex nga medyo delikado man kung ASF ang paghahambalan. May online sealers man sila gin-inspection naglikad man nga adlaw diri sa area sang Villa Angela. Mayo hambal ni Desena ay wala sila sa nakit-an nga pork products. Ining pagsaka sang demand 10% sa usual nga demand hambal ni Desena daw normal ini kakatabo basta holiday season pag-abot sa bulan sa Disyembre pati sa early month of January. Yari si Dr. Rinante Desena. Well, sa amon nga record, nag-increase siya sa mga 10%, no, sang regular nga quantity, no, province-wide. That's why ang demand nagsaka, so may pagsaka man sa presyo sang mga meat, eggs, product. Ining sa holiday naman na siya, then ga-increase pa naton nga pagwa man sa aton mga product. Ang effect sina is this December and early January may pagsaka gina sang ang presyo because of the demand. So possibly ang aton na nga ginahimo nga ma-sustain tani siya. So ang aton nga ginahimo regular sa mga inspection tanan-tanan sang province-wide, no, sang mga malls kag mga outlets sang meat and meat products para ang consuming public ma-assure nga ang aton nga mga ginagamit sa probinsya nakapas sang quality standards ng gobyerno. So the same man, no, ang continuous kaya po ang campaign naton sa pagdumili, no, sa pagpasulod. That's why ang aton nga task force ang pasulod kag ang within the province ang task force sige kapon ang inspection. So subong ari kita ni sa south is nakalota bago lang tapos ang inspection kag Silay, Cadiz, province wide. Dr. Desena, sakto to galigin mention ko 400 kilo gitong hamila sa na recover sa area sa nga Redco ti ang kaso nga ipasaka aran na gina-evaluate sa nga provincial legal office. Di sa may Kapitolyo provincial ang mga empleyada di subong gaulat sang gaulat hindi sang bonus kundi gaulat sang mando kung san tob-tob ano oras sila sa nga duty kung wala buwas may duty pa or wala basi mag half day o nanong plastada ay abo pa nimo manugpagwa pa sang order ang ato sa ding gobernador. I think gali kay 25 sa kwan pa man Friday. Gani Ba man siguro buwas pa na siguro ma-effect na or half day. Sa mi Action Rex kada 24 ga half day na kalabanan mo. Oh, correct na. Kasang ila sa di ginahulat ti basi buwas pa na gagoroy pagwa. Ang 24 hindi pa naman niya Pasko. Gani. Ang 25 mo niyang Pasko ti regular nga holiday ina. Plus mayara sang gamay nga ang 24 special holiday. May gamay nga dito kos gamay. Mayara sang gamay nga pagtilipon-tipon paglalagorya man kada departamento diya hindi man silang matawag nga party-party gamay lang nga kinananay prote ginaabisuhan gina sila na dapat minimum health protocol gid ang ila sa nga himuon kag hindi pwede magkapangimbitar sa pangayaw sila man ang surex nga masamihan of the naibla sa departamento offices man sang pulo problema plus ang in aprobahan plan ni Presidente Rodrigo Duterte nga SRI
service recognition incentive. Tinagapayuhom dugang sa mga empleyado dito sa Kapitolyo. Ang question kung may kuhaan ni Pundo Ruway, may pa ni Puro-Piho, no? Pero ti laban-laban maniguro. Atag ni 10,000 di mo kada empleyado. Apalarios ni Taran nga government employees. Ang ka-aksyon nugikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henumayaw na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ng aton oras, 12:42 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon tadira, may tisi kulang balang imo si sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ayos, sige, daligid lang ha kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton sa kay Sugar Spices Alba Honeybee, nga padulungan ta kamuda. Ay, salamat gid, no? Sugar Spices Alba Honeybee. Thank you so much, Sugar. And paring kinalon sa gay, mayong udto, pre. Congratulations, Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid, pre. Salamat gid, no? Kay Glenn Suarez,
May lang nga pamati Glenn Suarez, avid listener mo, tatay ko nga si Reynaldo Suarez. Patamyaw niyang Pamili Suarez, Herrera, Bailoses, Belen, sa Salong Dulao, Bago City. Salamat kid Glenn. Thank you so much. Gid kag regards lang da kay tatay mo Reynaldo Suarez. And sakay Sugar Action Rex padalanta kamuda sang akon mineral water for Christmas sa inyo tanan. Salamat gida. And Merry Christmas Sugar Spices Alba Honeybee. And Gian Resisio, may lang pag-monitor Alma Hiltendes o Hilendes. May lang pag-pamati dra sa Purok Mahigugmaon Barangay Panokoy. Salamat gida Alma. Alex Montesa, Libil Up ang Libertad Market. Gani man. Nina Litoy, may lang pagpamati. Sir, good noon lang. Mangkot lang ko biyahe sang Ceres Bacolod hasta boundary sa Mabinay. Salamat. Boundary lang siguro sa Mabinay, no? Kag Negros Occidental, Nina Litoy, no? Liberty Binitin, Waldo, may lang pagpamati. Tamyaw kulang ba na ko ga-monitor gid sa Subong. Salamat gid Liberty Binitin, Obaldo. Sino nga ni Mr. mo? Liberty Binitin, Obaldo, no? And Alma Hiltindes kay Villarwell, no? Villarwell, no? Aguirre Rice Mill da sang una ang Triumph. Okay, sige. Thank you so much Villa muning sa sumag kay ng aksidente, no? Felinora Oliveros, may lang pagpamati Felinora Oliveros and Jane Ignacio, may lang pag-monitor Jane Ignacio. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati Manjo Celine. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati. Salamat gid Madam Elizabeth, no? Kay Yorba Quiniol, Action Rex, silo monitor lang kami drigyapon sa Kingdom of Saudi Arabia. Patamyaw lang Action Rex sa family Tisara Caglosinio da sa sitio Laghit, Barangay Pasel Ibi Magalona. Salamat gid Yorba Quiniol. Kay Heidi, may lang pagpamati Action Rex, good job. Halin ka gabi hasta subong una gid kamo sa balita. Ayos, dagang salamat Heidi. Emel Lopez, may lang pagpamati Emel, may lang pag-monitor sa Barangay Tabunan, Bago City, kay Nelda, Nilida, kay Tunton, Twinkle, and Izel. Thank you so much Emel Lopez. Idilaos dira sa Kingtown, Victorias, kay Nanay Isabel, may lang pagpamati, no? Ligi Villares, Archibar, traffic gida subong pakadtos sumag. Sige, salamat gid Ligi, no? Susan Gonzales, kay Inday Blaza, and Michael John P. Season. May lang Odto Action Rex, may lang pagtimo sa tanan nga energy funds. Gapaurok-urokid ka may pamati, samtang ga patunaw-tunaw. Tamyaw ko lang da Victorio Hizon Jr. sang Dika Homes, Kabog. Salamat gid from Chato, Ilisi, Paranaque. And Celestino Hinoraga. Salamat gid Sir Celestino, no? Mike Javier. Salamat gid Mike sa information dira sa Sumag Action Rex. Thank you so much Mike Javier, no? RC Coray, salamat gid RC Coray kay Nemrod Guangco Zabala. Gani. Thank you so much Sir Nimrod. Nemrod Guangco Zabala. Parekoy, salamat gid Merry Christmas. Kay Robert Roma, number 1 Action Rex, watching from Isabela. Thank you so much, Robert. Susan Pariliano. Okay, sige. Thank you so much, Madam Susana. Kagawa Dimbong Jocampo and Alunan Suset. Ayos, dagang salamat Alunan, Suset. Okay, Madam Suset Alunan. Mayla Primavera. Kay nagpauso kamo bisang te, wala kita dati, nag number 1 kamo sir, haha. Gani man Mayla, gayuhom ko sa ila. Good noon Action Rex, congrats, number 1, the best. Kayong lahat, Merry Christmas, Happy New Year. Wala kita da. Shout out lang kay Action, Eric Magbanwa. Eric Liano, mayara. Huma Lumina, may lang pagpamati, Huma Lumina. Okay, thank you so much gida. Paul Spot, may lang pag-monitor Torres Alex dira sa Purok Mansilingan. Salamat gid Torres Alex, no? Kay Roland Maapne, may lang pag-pamati Roland. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, salamat gid madam, no? Meriam Veliesa Binuman,
Mayong pagpamati lang, Madam Miriam Beliesa Binoman. Way nang iban nga mga minsay, nagkalautod na tungod sa kadamo. Alma Ladag, salamat gid Alma. Liberty Binitin Obaldo, ngalan sang bana ko Danilo Obaldo. Thank you so much gid Liberty Binitin Obaldo. Danilo Obaldo, sir, may lang pag pamati, no? Palagas lang ko sir sa pamilya Silo sang barangay na Bulao si Palay City, madamo gid nga pagtimo. Ay perti, salamat gid sir Alexa. Thank you so much gid, no? Okay. Sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban ho, dali gid lang ma-break kita nay, balik ta dugay-dugay diri sa inyo sining palatuntunan. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagaang pilihan. Patayon Aksyon
Radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sabsan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na italaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:59. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canton, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:00 aton oras. Sa iluhanta na yung balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nadakpan nga nagpangawat motorsiklo na tala na pakuntaneho nga magpang-hold up subong adlaw sa mga gas station sa among lugar. Ay, porti na. Grabe gid kasupog, no?
Yari ang countdown sa report ni Axon na Brian Morden. Axon Brian. Axon na Rex, may langit ay kahapon nga adlaw na kaladakpan inihinga ka mga suspeksado. Suspect ini lang sa una nga pagkangawat nila sa motorsiklo dito sa syudad sang Talisay sa Disyembre 13. Isa ini ka Suzuki nga motorsiklo. So ginpangita ini sila Action Rex. Kag may nakatudlo ngay ni sila ang nagapanago dira sa area sang barangay Salvacion, Banwasang Murcia. Action Rex. Anyways, ining mga suspetsado ginkilala nga sanday Hernani Remida, 37 anyos, taga barangay Alangilan. Ang isa diri si Gerald Abok, 39 anyos, taga Granada, tanan syudad sa Bacolod. Nangawat inisla Disyembre 13, nagpulupanago dito sa may barangay Salvacion, Banwasang Murcia. Kaya isa sa ining duha may nubya-nubya dito. So ginpangita at nga may mga tao nga nakasugid nga ato sila dito. Kahapon gin-operate sila sa Murcia PNP kag Talisay PNP. Tigayon ini sila nga nagkaladakpan kag nakuha sa ila sining poder ang isa ka kalibre 45 lakit na ang mga bala. 12 gauge shotgun improvised ini kag mga bala man Action Rex. Pero diri kay Police Major Jigger Jimeno, may lang kay kahapon nadakpan sila kay kuntani subong nga adlaw may target sila nga mga gas stations diri sa syudad sa Bacolod. Bacolod, Murcia, Talisay nga mga areas Action Rex nga ila kuntani ini nga pagasudlon kag paga-hold upon Action Rex. Dugang padre ni Nino, ang duha nila karmas, amo na ning preparasyon nila kuntani, ang motorsiklo, amo na itong ilang giveaway vehicle. Kung natigayon man, kay pinangkakas nila ni ang mga cover sa motorsiklo, kagin pintahan sang lain, pero nakilala gyapon sang mga kung nakilala sa tag-iya, amo tang wala gid sila nakapalagyo sa siniya nga pagtudlo sa mga tag-iya Action Rex. Ginakabig man ini sang kapulisan nga hindi sila mga newly identified hold-up men. Pero base suno kay Jimeno, before pa man lang nakapang-hold up na gid man ini sila, gina-check nila ni sa Bacolod, Murcia, Liban, Pangabanwa kang syudad. O galing wala lang gid sila madakpan Action Rex. Ari si Jimeno, hangot sini. Pwede pa sila sir mag-talang sa motorcycle. Sige, away nila sir kasi kasi kami ito nila sir. Ito may sa interview na po sa January yung information na may format ang kunin nila ako. So, interview na po sila pag-interview sa Higima sa Murcia. Tapos, ito na ang sila ang sinasabi na nag-ito na ako. Nag-ito na sa ako na sa Talisay, sunod sila yung Murcia. Kapag nagdaw na panawan na yung mga nila ay buwan. Pero gusto bisa, sa mga ablaw, kung mag-ikot ka ng charter sa ako, pero kita-target na station. Sila sa during sa Christmas. Pero ang point out na Christmas ang pinatapo sa nila. Isa lang natin sa mga pumuloy ang nato niya nagpulis sa nagsasakot. Gusto mo, nila, sila sa mga Action Rex, ang porusyon lang sa malawig na pag-explicar ni Jimeno angot sila sa bitiyang nga mga persona. Sumongyara sila na priso sa custodial facility sa Murcia PNP. Ang kaso nga karnaping i-file, tapos may mga kaso sila sa pag-upot sa illegal nga armas nga nakuha sa ilang sining nga poder Action Rex. Pero apisan nga nagkaladakpan ini sila, suno kay Jimeno, nagpanugyan gyapon sa pumuluyong, hindi lang gid magsali, kaya nasi may mga upod ba ni sila or kung pwede, duha lang gid sila, pero wag sila panugid man mo. Kung may upod sa kuno ay, anong lang gid kay ang ilang sining nga giho Action Rex, hindi kay mga baguhan, kundi daw may agi na gid kay kadasig sa ilang sining nga giho. In fact, kahapon daw tuyo pakuntani nila nga magbato, galing kay natibot sila, nga tuman kadamo sang tropa nga naglusob sa ila sa Salvacion sa Banwasang Murcia sa gintingog pero sa Murcia, Talisay, PNP kag nagupod man ang Highway Patrol Group nga concern man nila ang mga karnap nga inikaron
diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Inang balita gikan sa Nokto. Action Brian more than nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 para sa tapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa iluang tangay si Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Update sining isa patayoy sa pilason sang ginbuguan sang SUV ang isa ka tricycle kagabi sa highway sang Barangay Alihis diri sa siyudad sang Bacolod. Sa detalye sining balita upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Merry Christmas! Ayun di purma. Do hindi ang wow. Do hindi mauto. Merry Christmas, actually. Merry Christmas. And advance Happy New Year. Advance Happy New Year. Tote, why dito na? Ayun di purma. Nakuha mo na. Ayogid. Amo na tirada. May lang nga pagpamati da kay Kapchada, kay Kagawad Jofred, kay Joseph, kay Sir Joseph Chua. Oh yes, actually. Kay Sir Manuel Co. Sir Manuel Co. Yes. Kay Toto Katalbasya. Merry Christmas. Ayun di purma. Why kita ta? Kagawad Peter gali sang panukoyo, ariman gali oh. Pangayuin siya. Ha? Pangayuin siya. Ati padulong nilang kuno.